Mga nagdaog nga kandidato sa Iloilo City na proklamar na pagkatapos sa malawig nga delay. Samtang City Councilor-elect Plaridel Nava nag-aligar nga gingarit-garit sa mga bodyguard ni re-elected Mayor Jerry Treñas sa Canvassing Center kagabi. Mayor Treñas ginpanginwala ang alegasyon ni Nava. Inang gintutukan ni Zen Kilantang. Ginproklaman na kainasang aga sa Iloilo City Diamond Jubilee Hall ang mga nagdaog sa eleksyon sa nagkalain-lain nga mga posisyon sa Iloilo City. Nakakuha sang 187,691 votes si re-electionist Mayor Jerry Treñas. 164,570 kaboto ang nakuha ni re-electionist Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Samtang si Lone District Representative Jamjam Baronda may 147,834 kaboto. Sa pagkakonsehala, nagpanguna si Cedfrey Cabaluna. Siya ang ginasundan ng Day Miguel Treñas, Alan Zaldivar, Frances Parcon, Nick Baronda, Rodolph Ganzon, Rex Sarabia, Candy Stupas, Johnny Yang, Romel Duron, Eli Estante kag si Plaridel Nava. Upod ang ila pamilya na tigayon ang proklamasyon sa matawhay bangod man sang bulig sa mga pulis. May personal screening area nga ginpahamtang agud masiguro nga wala sang kun anuman nga hinganiban nga dala ang mga magatambong sa proklamasyon. Ang main gid nga purpose nga nagre-adjust kita is because si COMELEC mismo naghatag sang aton sa nga official request, authority nga buligan naton i-manage naton ang crowd traffic kag ang control sang crowd sa sulod mismo sang proclamation area. Talalupang doon nga una si Nava nga ginproklamar sang COMELEC bangod naglikaw ini sa kampo ni Treñas. Nahibaluan nga may tensyon nga nagluntad kagabi sa canvassing area. Sa cellphone video nga ini nga kuha sang isa ka supporter, makit-an ang pagpalapit ni Nava kag pagtiklod sini sa isa sa mga bodyguard ni Treñas. Ginaaligar ni Nava nga gingarit-garit ini sa mga bodyguard sang alkalde. Sunod sa iya gintuparan ini sa mga bodyguard ni Treñas rason nga naakig ini. Nagapati man siya nga may dalang armas ang mga bodyguard. Pagkabot niya ang bodyguard yung apat kabilog nga armado, matupad-tupad niya sa akon, tani ibitaron ta na. Hindi ko nila paggarit-gariton. Tani avoid na nila ang ina nga bagay. Yung pagkabot nila ya, hindi sila matupad sa akon. Ano ba karon yung batsagon ko yung matupad sila di nga apat sa likod ko? Kunti mari ako, balo ko nga lain kamo din, hindi ko gusto nga rin kamo din, hindi ko komportable. Ginpanginwala naman ni Treñas nga may armas ang iya bodyguard. Inibangod ng kapadayon sa gihapon ang COMELEC gun ban. There is no need really to engage in any violent action. Ang tanan kong mga security way man ni armas, kay tigasunod man kita sa gun ban. And kadamo sang pulis sa subong, as public servants, I think we should refrain from any violence. Ginpahayag naman ni Nava nga luyag sini nga makakuha sang komitiba sa konseho apang kung indi man wala ini sang mahimo kundi magapadayon lang ini sa pagserbisyo sa pumuluyo. Nagalao man si Treñas nga indi na masulit ang insidente, ilabi na nga wala pa makasugod sa pagpungko ang mga bag-o nga posisyon. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas.